Ginakapi nga person of interest ang houseboy nga yara na sa legal nga pangidaron sa pagpangawat sang balor 255,000 pesos nga kwarta kag kagamitan sa balay sang iya amo nga si Leopoldo Palma, 75 anyos, nga isa ka laboratory clinical scientist sa USA sa Barangay Poblacion South Oton, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM kay Police Lieutenant Colonel Abner Jordan, ang acting chief of police sang Oton Municipal Police Station, iya ginpayag nga sang Nobyembre gid lamang nahire ang nasambit nga houseboy pinaagi sa social media. Dugang pa nga sang Desyembre 26, nagpadulong sa abroad ang biktima kag sang Desyembre 28 naman, nagchat ang houseboy nga magapauli ini tungod nga may emerhensya. Samtang ang caretaker kag houseboy na lamang ang nabilin, humalin sang Desyembre 26, apang ang houseboy lang ang nagatulog sa among nga balay kag nagapauli naman ang caretaker. Nahibaluan nga subong nga adlaw Enero 3 tuig 2025, sang natukiban sang biktima nga nagkaladula ang iya kwarta kag kagamitan sang magpauli ini halin sa abroad. Wala naman ini nagaduda sa caretaker bangod tuman na ini kadugay sa ila, apang wala sang kung anuman nga natabo. Samtang ginblock naman sa messenger sang houseboy ang tag-iya sang balay. Nadiskubrihan man sa mga kapulisan sa magamit nga nabilin sang houseboy nga nalain-lain nga mga pangalan ang ginagamit sini sa iya biodata kag resume, kag hindi pa sigurado kung ano ang matuod niya nga identity. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa nasambit nga insidente. Si Police Lieutenant Colonel Abner Jordan. For information ni mga caretaker kagang boy, may duplicate kay madang napabayaan sa ila sa kwarto sang aton na victim mismo. So sa subong hindi na makontak ang ila nga boy, so amo nang ginatutukan nato nga person of interest binalocate sa naton kay according sa investigation naton sa victim kag sa upodya dito nga caretaker. Nagpahanumdum naman ang mga kapulisan sang Oton Municipal Police Station nga hindi basta-basta magsalig sa mga makilala gid lamang online. Report nagikan sa Banwa sang Oton, Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.